Temprano pa nga magterminar o kung masulbar ang reprogramming sang championship o kung ang paghiwat sini. Ginpahag ni mga limutan ng schedule sang festival amo ang Abril 26 nga mo man ang Panaad Festival diri sa probinsya. Suno sa kay mga limutan nga ini siya mga focus anay sa palabuton nga Panaad Festival nga natala na sa Abril 20 to 26. Ginpahag man ni mga limutan nga nagdesider man sang ang Bailes de Luces ang hindi na magpartisipar pa sa Korea International Dance nga natala na sa bulan sang Mayo sining katuig bangod man sang paandam sang COVID-19. Nagasalig si Executive Assistant for Barangay Affairs Butch Suligan sa mga kabarangayan nga magsunod sa mando gikan sa gobyerno nasyonal. Sunod kay Suligan, kadamo na sang mando gikan sa nasyonal ang dapat sundon sa mga barangay kaangay sang kampanya kontra illegal nga droga, illegal structures, COVID-19, mga tricycle kag tricycad nga nagabiyahe sa National Road, solid waste management campaign kag iban pa. Dugang pa ni Suligan, batasan na sa mga Pinoy nga kung may mando ang gobyerno nasyonal, dira lamang nagatrabaho mga opisyal kag karon nga may ikaduha nga road clearing operations, dapat mapadayon ini sa mga barangay officials. Sunod naman kay Secretary to the Mayor Attorney Edward Joseph Consing, mayara na sang pondo nga ginpain ang syudad para sa pag-rehabilitate sa mga dalan nga ginhalinan sa mga illegal structures kag ini ang iya ginatugyan sa City Engineers Office. Ginalandaw naman ni Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees Concourage Chairman sa Negros nga si Dan Alcoresa nga negosyo kag indi serbisyo ang joint venture agreement sang Bacolod City Water District kag Prime Water. Sa kapuyan sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Courage Secretary General Danny Alcoresa nga hindi dapat pagnegosyohan ang tubig bangod obligasyon ini sang gobyerno para sa pumuluyo. Sunod pa kay Alcoresa nga panindugan sang Basiwa Employees Union nga isa man ka-affiliate sang grupo nga Courage amo nga ipakigbato ang interes sang publiko tungod tanan apektado sa tion nga ma-privatize ang Basiwa. Doon pa ni Alcoresa nga hindi magpadala ang union sa retirement benefits ng inatanyag sang Basiwa tungod sa ulihi pumuluyo man ang mag-agwanta. Hindi niya negosyo ang tubig. Correct. Hindi niya dapat negosyohan ang tubig. Hindi niya dapat negosyohan ang ospital. Ang paghatag ikaya kayong lawas sa aton nga mga pumuluyo. Hindi niya ni dapat negosyo. Obligasyon niya sang estado, obligasyon na isa sang gobyerno. Si Courage Secretary General sa Negros, Dan Alcoresa. Ginpasiguro ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga may nagakaigo nga permit kag pagkakuhaon ng gobyerno probinsyal sa Department of Environment and Natural Resources antes umpisahan ang plano nga pagpangutod sang kapin 300 kumakahoy nga eucalyptus sa Panaad Park and Stadium. Suno kay Lacson, hindi basta-basta nga magpangtapas na lamang ang probinsya nga wala mag-agi sa proseso. Dugang pa sang gobernador pamatian man sang probinsya ang opinyon sang publiko angot sa plano kag hulaton ang pag-aprobal sang sangguniang panlalawigan. Luyag ni Lacson nga ilisan sang endemic nga mga kahoy ang pagatapson nga eucalyptus kag pahamtangan sang landscaping. Magluwas sini gusto man sang gobernador nga mapalaparan ang parking area sa Panaad. Ang kapin sa 60,000 ka puno sang eucalyptus ang gintanom sa isa ka pribadong individual kag ginbakal sang probinsya sang ginpatukod ang Panaad sadtong 1997. Samtang nagsugda na isanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Commissioner sang Commission on Higher Education nga padayunon ang partnership sang gobyerno probinsyal kag Northern Negros State College of Science and Technology o kun NONESCOST. Sunod kay Lacson, iya na lamang ginahulat ang desisyon angot sa responsibilidad sang probinsya kag NONESCOST sa bago nga kasugdanan. Sang nagligad nga simana, si Lacson ang nakigsapol sa pila ka mga commissioner sa CHED sa Manila agud ang balan kung paano masulbar ang problema sa NONESCOST. Nag-ugat ang problema sa hindi pag-intindihanay sang presidente nga si Romulo Cisno kag anay Dean sang College of Nursing nga si Attorney Gideone Valencia. Naglala pa ang problema matapos magsaylo bilang empleyado sang NONESCOST ang pila ka matrabahante nga ginasweldohan sang gobyerno probinsyal. Natukod ang NONESCOST paagi kay Alfredo Mariñon Jr. nga sadto nagaserbi bilang kongresista sa ikaduha nga distrito sang Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Sa ato naman nga mga problema sa bukol-bukol sa lawas, wala, cyst man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa.
Ginabuligan pa sa Sandon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Sandon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa May Dalan Hernais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sina dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Romel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man ang yara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. World Health Organization nagpahayag wala sang pungsod nga luwas sa coronavirus. Samtang pila ka mga oil companies nag-anunsyo sa pagpanubo sa presyo sang LPG. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Wala sang pungsod nga luwas sa coronavirus disease bagod padayon ang paglapta sini kapag dugang sang kadamuon sa mga nagkalaigo. Sunod kay World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, bisan pa ang mga manggaranon nga pungsod kaangay sang Italy ang wala nakaluwas sa COVID-19, bangod ang Iran kag Australia ang kalakip naman sa mga pungsod nga naigo sini. Magluwas sa pag-stock sang medical supplies, ginmando naman sang gobyerno sa mga pungsod ang pagpaiway sa mga school events, kalakip ng sports events nga gikan sa China, bangod sang illegal wildlife market. Ginakabala ka naman ni WHO Emergency Program Director Dr. Mike Ryan ang kaso sang liwat nga pagluntad sang virus sa isa ka babae sa Japan kag China nga una na nga nagpositibo. Sunod kay Ryan, nagakahulugan lamang nga posible sa gyapon iguon sang virus ang isa ka pasyente nga nag-ayo na sa COVID-19. Samtang ang Pilipinas naman ang wala sang panibagong kaso nga na-record. Nagsaka na sa 13 ang kadamuon sa mga repatriated nga Filipino gika sa MV Diamond Princess nga naka-quarantine sa New Clark City sa Kapas, Tarlac ang nakitaan sa sintomas ng coronavirus disease o COVID-19. Sunod sa Department of Health, mayara sang 3 ka mga panibago nga kaso sang Filipino nga nakitaan sang sintomas na gindala sa hospital. Sadtong Sabado, Pebrero 29, may na-report man nga 7 nga naka-eksperyensya sang sore throat kag ubo nga gindala sa hospital magluwas sa una nga 3. Amo nga naglabot na sa 13 ang record nga kadamuon kalakip ang 3 ka panibago nga kaso nga na-record Domingo nga adlaw. Samtang ginklaro naman sang DOH ang una nga napulo nga nakitaan sang sintomas ang nagnegatibo na sa COVID-19 kag sa karon ginahulat na lang ang resulta sang 3. Ginanunsyo naman sang Isla Petroleum kag Gas Corporation kahapon Domingo ang pagpanubo sa ilang presyo sang liquefied petroleum products karon nga semana. Sa advisory, may rollback sa presyo sang Solain branded nga LPG sa 3 pesos kag 49 centimos kada kilogram, apang wala na lakip ang value-added tax. Ang adjustment ng epekto lasais karon nga aga, Lunes. Una nang nag-anunsyo ang Petron Corporation nga magapanubo sang 3.90 sa kada kilo sang LPG kag 2 pesos kag 20 centimos naman ang buhin sa kada litro sang auto LPG. Ginapaabot ni mag-anunsyo man ang iban pang mga kompanya sa pagpanubo sa ilang presyo. Ginapaimbestigahan na sa mga mamalidha ang ginalegar money laundering tungod sa pagdamo sa mga Philippine offshore gaming operator kon Pogo sa pungsod Pilipinas. Sunod kay Senator Richard Gordon, naglambot na sa 60 ka mga Chinese ang ginalegar nakapasulod sang milyones dolyares sa Pilipinas. Sa sulod sang 3 ka bulan, masobra tunga sa milyon ka Chinese o kung Chinese man ang ginaligar na kasulod sa pungsod, may kang tanan sa gihapon sa pagdamo sang Pogo. Dugang pa ni Gordon, dapat magpatahag ang Anti-Money Laundering Council o kung amlak kun nga wala na monitor ang mga ginpasulod nga kwarta sa mga dumuluong sa Pilipinas. Nagapati si Gordon nga posible ginagamit ang kwarta sa iligal nga buluhaton. 12 ka mga Chinese nationals ang ginpangaresto sa syudad sang Makati angot sa ginaligar pag-intra sa illegal gambling activities. Ang mga nagkadakpan, aktuhan nga nadakpan nga naghampang sang Madjong sa barangay San Antonio. Ang Madjong isa ini isang illegal gambling kang paghampang sini nagalapas sa Presidential Decree 1602. Ang pag-aresto sa mga Chinese nationals matapos yung reklamo nga nagatugas ang public disturbance sa lugar sa sulod na sang 2 ka adlaw. Nakuha man sa lugar ang 120 ka tiles, 8,280 pesos, 14 ka cellphones, 5 ka ID, kag passport. Hindi na gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga may panibagong alyansa ang militar sa Pilipinas kag Amerika.
Ini ang reaksyon sang Malacanang matapos ginpahayag ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez nga may ginaluto nga panibago nga kasugtanan ang Pilipinas kag Amerika agud ibulos sa ginbasura nga Visiting Forces Agreement o kon VFA. Sunod kay Panelo, iya nasugilanon si Romualdez kag ginpanwala sang ambassador ang nasambit nga pahayag. Dugang pa ni Panelo, wala sang pahanugot ni Presidente Duterte ang ginaluto nga military pact. Pathag ni Panelo, mahimo ang counterpart ni Romualdez ang nagahimo sang tikang para sa bagong kasugtanan sa Amerika kag Pilipinas tungod hindi malipod nga ang Estados Unidos ang mga pinaka-apektado sa ginhimo nga pagbasura sang VFA. Ginklaro sang presidential spokesman nga sa karon rekomendasyon pa lang sa presidente ang plano nga panibag-o nga kasugtanan. Nanawagan naman si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano kay Presidente Rodrigo Duterte nga mag-intra na sa expropriation battle sa tungasang more power kag Panay Electric Company o Conpeco sa tunga inisang report nga mahimo pag-intra sa mga indi tampad nga opisyales sang Korte Suprema. Ginakabalakan ni Paduano ang impormasyon nga pag-intra na sa pila ka opisyal sang Korte Suprema nga nagwa na sadto sa mga balita. Ang ginaligar pag-intra sa mga ini amo ang naghatag alagyan sa serye sa mga kontrobersiya kag hindi kinahanglan nga inhibition sa ako pag-inhibit sa mga RTC judges na nasambit nga franchise-related expropriation case. Ginpalayag ba ni Paduano nga ang pinaka-ulihi nga controversial orders nga nagapabor sa More Electric and Power Corporation. Madumduman nga sa piyak sa kakulangan sa pasilidad sa power distribution sang More sa siyudad sa Iloilo, kagakulangan sa kompanya sa eksperyensya sa area sa power distribution, ginahatagan ini sang prangkisa para sa paghatag sa elektrisidad sa nasambit nga siyudad. Sa piyak nga sadto na ini, ginaserbisyohan sa Panay Electric Company o Conpeco sang malapit na 1 kagatos katuig. Nagalaom ang kampo ni Vice President Leni Robredo nga pag-aaktuhan sang bag-o gin-appoint nga co-chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang issue nga nagapalibot sa war on drugs sa gobyerno. Sunod kay Vice Presidential Spokesperson Barry Gutierrez, ang pag-appoint kay Presidential Anti-Corruption Commission Head Dante Jimenez bilang co-chairman sang ICAD, isa kakainan agud ma-address ang nasambit nga issue. Nagapati si Gutierrez nga ang natabo nagligad nga si Robredo o kung si Robredo pang yara sa nasambit nga posisyon, kasubong nga hindi nangin bukas ang mga opisyal. Una diri pagkatapos ang malipot nga pagpungko bilang co-chairman sang ICAD, ginpahayag ni Robredo sa iya comprehensive report nga isa lamang ka porsyento sa supply sang shabu kag drug money ang nabuhin sa sulod sang 3 ka tuig nga war on drugs sa administrasyon, kabangdanan na gintawag sini nga failure ang kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Sa aton naman mga aksyon sa aton habon pampaligo, sa aton ta herbal soap, aton ginarekomendar sa inyo, habon ini nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gamit gani nga safe kayo gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagahatag alibyo sa mga itom nga parte sa imong lawas, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, bisan ang mga pikas-pikas sa imong guya kag punggod. Matagan sa alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap pwede na ma-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan niya colon, pinag sa pag-inom adlaw-adlaw sa Super Fiber. Super Fiber, another quality products ng Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibo nga resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Global risk sa COVID-19 nagdangat na sa maximum level. Samtang comeback game ni Curry o kon Stephen Curry sa lineup karon na nga bulan sang Marso. Karon dambangod nga Fire Prevention Month, istoryahan naton paano kita makalikaw sa sunog. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Santon Plus Herbal Oil. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ini sa tanan nga sahi isang skin diseases. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kag pwede na ini ma-deliver sa inyo balay pag sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa ato naman nga balita international, ginpasaka na sa World Health Organization o WHO ang Global Risk Assessment
sa novel coronavirus sa maximum level matapos naglap ng epidemya sa sub-Saharan Africa kag nagsarurot ang financial market. Sunod kay WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus, magluwas sa kontinente sa Antarctica, naglapta na ang virus sa bugos ng kalibutan. Nakaligan niya semana ang mga ginpalikaw ang mga biyahero sa mga apektado kag mataw nga lugar. Ang madasig nga paglapta sa virus ang ginkabalaka sa mga otoridad bangod siyam ka mabag-o nga mga pungsod gikan sa Azerbaijan, Mexico kag New Zealand ang apektuhan sa sulod lamang sa 24 oras. Sa Italy, naglabot sa 34 na patay, samtang 1,128 ang infected. Samtang isa ka politiko gikan sa Washington, USA, ngayara sa 50 anyos ng edad, ang pinakaunang napatay sa COVID-19 sa Estados Unidos. May malala na nga balatian ng pasyente at panalatnan sa virus, kabtub-tub subong wala pa sang athag nga rason kung paano nakuha sang pasyente ang coronavirus. Sa karon naglabot na sa 2,978 nagkalamatay, samtang yara sa 86,878 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, naka-record ang Philippine Airlines ang pinakadako nga kaperdihan sini sa corporate history sa liga tuig bangod sa gintawag sa ilis ning hepe nga unsustainable long-term debt kag lease obligations nga nagdangat ni sa bilyon ka dolyar kag ginpalala pagid sang paglupok sang Taal Volcano kag sang nagapadayon nga krisis sa COVID-19. Sa ginpalala nga sulat sang flag carrier akon sa mga empleyado sang PAL sa liga semana, ang presidente kag chief operating officer nga si Gilbert Santa Maria nagpahayag nga ang PAL nakaangkon sang net loss nga $208 milyones ang 2019 o kung equivalent sa 10.6 bilyones pesos sa karon nga exchange rate. Kaya mo karon ay katatlo nga sunod-sunod nga tuig nga sang kaperdihan sang sining kumbuyahan. Sa naligad nga Biyernes, kinanunsyar sa PAL ang retrenchment program nga makaapekto sa 300 ka mga empleyado kag company sources nagapakita nga mahimo magdugang pa ini. Ang airline ay may total headcount nga 6,087 ka mga empleyado ikumpara sa budget carrier nga Cebu Pacific nga mayara lamang sang 4,000. Sa aton sining foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 96 centimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 60 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, kilala mo si Sandara Park? Uwe. Ang na-dub ni siya as pambansang krung-krung ng Pilipinas. Diba? Kaya nag-intran siya sa PBB. PBB, nag-intran siya action boy. Where did Sandara Park? Ha? Where did Sandara Park? Ano? Where did Sandara Park? Where did man? Oo, where did? Bala din nag-park si Sandara. Basta sa My gosh, ang ako na brain cells, aga pa. Aga pa. Lumagot ka ba din Naman, sa hindi. hindi ka dala sa salakyan. Oo. Dapat yung parking sa sulod-sa. Yung tao mo sa where did Sandara Park? Pero, daw aga pa doon natunaw ako niya mga brain stem mo ha. Sige. Okay. Ambot lang, ko bala ko din siya ga-park sa Kaya man, Action Boy, di ba I don't know kung familiar ka sang ila group nga 21. 21? 21. Ano naman pronounce? Hindi 21. 20. Ang 20. spelling, 2, N-E-I, tapos 1. Tony. That's why 21. Ano mga group? Kuan daw, Korean girl group ba- na sila. Doon girl mga ba- parehong mamblas ang Momoland, sa... Nancy. Nancy mo. Si Nancy kilala kita yun. Yeah. Nancy Binay. Charot. Si Nancy, ang isa pagid lang, sikat pagid bala? Ano ni Gary? Nancy ka, kuya. Ngarap lang sila ni Lisa. Hala, hindi ko madumduman. Oh, may cheese. Sige lang, basta mo na siya. Ano kito, JM Joy? Tulog siya. Basta ang group na sa mga sikat nga Korean man, nga nahipat yung kaya. Okay. Anyway, Action Boy. So, di ba na, ano ni sila, doon na disband ni sila sang 2016. Nagsugod niyang ilang nga group sang 2009. Pero na-disband sila sang 2016. Kaya may mga, do hindi pag, Action Boy. Tapos ang yan yung kaupod sila ni Boom, si El, Dara, kag si Minzy. So, sila ni kantabla sang 21. Okay. Kabatay ka na? Uso na ligad sa mga fiesta. Kaya wala ko bigyan pa mista. Ay, muna! Kaya ikaw yung muya kay Garikta, kaya sa mga balayaw, wala kayo galagaw sa plaza.
kung makalagaw ka sa mga plaza nga may fiesta, mabatian, magiging mga mamo na sa nguna. Ginagamit pa nag-action boy sa fail demo, bala? Ginagamit siya sa nguna. So, si Sandara, do nakahibi siya bala action boy. Isang gusto niya mag-reunite. Ikaw bala kung gusto mo mag-reunite yung family, dumano ka man, di ba? Kung dugan na kung laki tayo, bala. Di siya kaya gina-consider as sisters na action boy mo. Doon ka real sisters yan ako, no? So, amo na nga gusto yan mag-reunite ni Liwat. One day, amo nang iya nga handom. So, dito, Mag-reunite sila mo na 22 eh. Ha? 22. Ikaw na tayo ilang manager. Under Boy Duran Entertainment. Na? Correct. Ay, hindi lang. BD Entertainment. Para daw ka hindi man lantaran, git ang Boy Duran. BD Entertainment. So, i-suggest mo na kay Sandara kung magkitay ka mo sa parking. Yung monta ni Sansi Area. ko na. Ano? Monta ni 22. 22. No? Tara. Kaya ito birthday mo na, no? Oo. Perfect! BD Correct. Entertainment 22. Nice. Balita sa sports. Hindi pa matuman ni Golden State Warriors guard Stephen Curry ang target nga sa unang adlaw sang Marso o kung Marso 2 sa Pilipinas ang liwat siya nga magbabalik sa paghampang. Madumduman, naghampang lamang sa 4 ka games si Curry karon nga season pagkatapos nga mabali ang iya nawala nga kamot sang bulan sa Oktubre. Sa ginpagwa ng bahag sa Warriors, posible matabon lamang ang pag-comeback ni Curry anuman nga adlaw karon nga bulan. Sunod kay Warriors coach sa Steve Kerr, hindi maghampang si Curry sa ila game kontra sa Washington Wizards sa Lunes o sa Miyerkules, batok sa Denver Nuggets. Apang may posibilidad na maghampang na sa Biyernes kontra sa Toronto Raptors. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Okay, Monday. Yes, subong It's a adlaw. happy Monday, happy And, White Day. kag March na subong action Ay, March na, boy. no? Grabe, no? Fire prevention month. Maligat nga adlaw, Pebrero lang to, March na. Yes, of course. Okay. Fire Prevention Month. Ina ba lang sa aton gali mga ka-action, ina ba lang nagaingaw sa mga galibot, nga motorcade ang Bureau of Fire. Wala kay kasada mo, gabi lang may sunog. Nga motorcade sila, no? Kay tungod sa selebrasyon sa Fire Prevention Month. Oo. Tapos, Correct. i-clear naman na wala, nga magsiling sila gani, nga kundi Fire Prevention Month, tapos may sunog gani, grabe, ang Fire Prevention Month, may sunog. Amo gani, isa kay mo na siya nga bulan, nga Marso, nga tungod mainit ang panahon, daw ka prone sa aton sa sunog. Amo na nga diri ginabutang sa bulan sang Marso ang Fire Prevention Month. Yes, para nga correct. mag-aware kita, kang mag-andam, nga hindi kita sunugan. Yes, correct. So, amo na katon nga, Ato nga balita espesyal. Action ba ang grupo to kagina Blackpink pili. Dumduman ko na. Blackpink, Correct? Correct, Hindi kita pwede hindi ko madumduman. naglibog ulo ko gani kung paano nag-black ang pink, kung paano nag-pink ang black. Nan, ang mga gina kay Blackpink. Blackpink. Imo na gid lang niya sang grupo. Yes, sino ka man dason No? eh. Mo tabi green blue. Ay, do hindi na. Baka na din sinami sa Blue green. blue green. Pwede. 'Di ba? White brown. Oh, wait. Brown, ano white. No, askal mo ang ido. White brown. Askal na yung ido yung mo na ya. Si Whitey Kita kag ilang si piba niya Brownie. color be nga do manami man. Ha? Si Brownie kag si Whitey. Whitey. Blackie, mga ano Wala pa kaya kabati galing gray. Na? Si Blackie, si Whitey, si Brownie, mga pala na. Mga spot pa gani, spot. Ano may mo pa na? Tika mga spots ang iyang color. Kara. Sige. So, karon nga, Action Boy, aton pag-istoryan, mga tips para likaw kita bala sa sunog. So, actually, na balita, special tayo sa una, syempre, Fire Prevention Month, subong, para hindi sila bala malipat, Action Boy. So, tandaan na nila, every March na ni, nga balita. So, nasan to? Para gina-remind to sila, correct? Okay. Sige. So, una, Action Boy, siguraduhon yung kuno, nga nakapatay o kung naka-unplug ang inyo dira nga mga dekuryente nga mga kagamitan sa inyo balay antes maghalin. Ay, dali lang. Tawag ko na sa balay. Pagkakas ko to. Ay, pakakas. Wala mo to. Wala mo na off. Wala mo nakakas. Basta ba lang electric fan, Action Boy, ano pa da, plancha pag ino. Bawang plancha, dekado. Labi na gid kung init mo. labi na kung wala na off. Kung naka-on pag gid nan delikado man na siya. Kag bisan ang heater na Action Boy, di ba may heater sa mga dekuryente? Mayroon kisa kalipat mong pagkakas
Sana isang do picture na bala sang heater, gakabilin saksak patugaling mga oven nan. Oo, ang ref galing nga duara na ginaya no. Amon may problema sa amon sa kay takuri ang amon luto. Initan tubig mo. Dada i-make sure mo ang gasol niyo Ang gasol na yan. off. Correct. Takuri ang amon mo. Takuri niyo. At Atos kami ang mga heater na yan mga magainit kung mag-init naman nang duga mo na siya. Whistling na siya. Inyo wala pa gid siya. Takuri lang gid. Takuri. Sad ba? Wasat nga sa daw. Tikis aga kaubas Init na man. Kay kis aga kaubas na kay ang ang gatingog na siya nga duga whistle na siya. Kay para init na ako na. Okay. Tama kis aga duga kahubsa nang imo mga. Kaya Amo na borondri ka nang kapangapi. Tusmog lang na yung tublo mo. Bala mo na Ay, pag-init. wow! Grabe, no? In fairness. Doka thermometer lang sa imo nga, sa imo mga kamot. Correct. Kaya tingala ko nga doon kamot mo ka, ka panit-panit. Tama na ko sa inyo. Yung tusmog. Correct. Timay lang, wala man nagtanong. Okay man lang, okay man lang. Okay man lang. Anad na kami mo. Buon na. So, next action boy. Dapat magpaninlo ka kuno sa imo palibot kag siguraduhon mo nga wala sang may nakalapta bala nga posible magamay lang nga mahabuyan sang upos sang sigarilyo like mga papel di ba nagamatamad na action betos mahanginan nan so amo na siya ga cause sang sunog nakabongga sa imo background da sa likod Sunog. sunog fire prevention ka very creative iya sa aton nga mga Sagad na iya sila yan. sa aton nga mga tawagin na sila ganit graphic artist Graphic artist. si JM Joy kag si Sir L. Ray. Nag-extra pa kayo. So, next action boy. Siguraduhon mo man action boy nga may tabo ng imo gali nga basurahan ko no. Kaya mo na gani may mga plastic dabe or mga kung ano dabing dusting nga Magsunog. Magsunog. Oo. So basi mahabuyan bala sang kung ano dara, kabalo ka naman, labi na sa inyo balay. Kasi mabuyan bla granada kag maglupok masunog. Grabe granada gid siya. Boy movie. Dinamita lang eh. Oo, pero itong natabo sa sa Sultan Kudarat. Oo, pa to action boy, verify pa kung tuod man gito. Nga may nakita sila ko ng granada. Ginampangan nila tiduwa to sila, 7 years old kag 5 years old. Subo. Sad. Ang next action boy, ilikaw ko na ang kandila sa mga gamit niya o kon kortina, black boy, papel, bayo. Labi na kung mag-brown out, tapos butang mo tabing kandila mo, tapos siyempre gahangin-hangin. Kasi bala malabot sa imong kortina nga nipis balahaw, di ba mo nang uso. Subang kay summer, so nipis ang mga kortina. So dapat make sure magid na action boy nga layo siya or na off mo siya before ka mo Dugay pangadaan ka brown out na siniko. Yes, ginaga na brown out. Oo. Yes, brown out. Pero nagbalik na goro. Balik na Kaya may goro. generator tadi among sulaw ka batcha ko nagbalik or wala. Pero feeling ko nagbalik na. Nagbalik na goro. Kaya daw hindi nagahod gid mo. Karak. So next action boy, siguraduhon mo man nga patsyon mo gid ang mga i-off hindi gid patsyon. Ipang-off mo ang tanan nga mga suga kag kandila kag makingke before ka matulog. Kung may kingke pagi ka mo yan. Kung patsyon gid eh. Ay hindi magpatay mo ng patsyon mo. Isa sa mga action boy, isa sa mga tips na nato na action boy. So may dugang ka? Okay na siya. Okay na siya. Kaya nasa importante nga aware lang kita, kaya Yes. andam lang kita sa sining sunog bala kay balo ka ang balila ko no. May pakawatan ka tatlo ka apat hindi ka lang masunugan mo. Yes, kaya wala lang gidayon. Huwag ginaya ubos ginaya. Pero hindi gyapon mayo makawatan ka eh. Hindi eh. Di ba? Pili ka kawatan ka kung sunugan ka. Wala. Wala lang bala. Hindi ka lang. Hindi lang bala. Pwede lang gid hindi, di ba? Yaw ka pa makal sa mga Sige. gamit mo. Correct. Happy birthday kay baby boy. Yes, Baby Boy, a.k.a. Action Alvin. Siya ang Baby Boy sa Action Radio. Yes! Igo sa mag-edad 40, balaan niya nga yung birth certificate galing ngalan, Yes. baby boy. Di ba? Hindi nga, actually yung ngalan ni Action Alvin is baby boy. Oo. Baby boy Agrava. Tingin pa isla niya na to. Ito nagpasibu, gito siya. Subong. Yung liya lang na- Officially, Reynaldo na siya. Reynaldo Alvino or Alvin lang? Alvino, gano? Kami Alvino fish siya. Okay. Importante, hindi Yes. na... Happy birthday! Bye! Action Yes. Alvin Grava, happy birthday. No? Ah. Kaya good morning man kay Mrs. Edith Binoman, dira sa Libertad Market. Yes, No? good morning. Mother ni sa gali ni Kuan. Sir Wilfredo. Amigo
Sir Wilfredo Binuman. Action boy, kag happy birthday man kay Ate Fritz. Fritz si Giselle Ripotana, birthday subong. Happy birthday kag kay Tita Corazon Rituya, dira sa may Barangay Carabalan, birthday. Kadama sa may birthday birthday, subong no? March 2. In fairness. So, action boy, Gabi kay Aksyon Eric man. oo, dubali 5 kadlaw gid kan anay, isa lang kadlaw ang balot action boy nga wala kan anay. March 3 buwas lang, pero kung may mag-invite sa aton, pwede gid ta. Correct. Kay subong may kan anay kay March 2 birthday ni Action Oo, Baby sa Boy. linggo, Baby Boy, linggo, kumusta, kuwanta, preparasyon niyo, latwa lang si Kuan. Jumari. Nagpabakasyon. Jumari, bala. Correct. So, Hindi ko inaya kundi si mga absent. galing. Kadula pa siya. Kadula pa makita. Nagalakat-lakat. Kag Action Boy, March 4 ka Action Dale. March 5 ka Action Fred. Grabe, Hindi ka na kan-anay. Subong nga si Mana, hindi amak. Kuan ni, daw maka-save tas ni. Dumaduwa, ganun yung mga salbabida. Kag mga, ano yung tawag sana? Life jacket. Mga life jacket. Life Sige lang. vest. Importante, Busog. Alegria Magtang Portal, good morning. Remia Garcia, kag Jan Trono. May agaman. Kailas Cherry sa South Korea. Cindy Valencia, kilala ko niya. Angelica Torres Apawa, na ako ni Hada, good morning. M. Samoso, may aga. Sa aton nga Facebook Live, Action Boy. Good morning, nandra kay Sir Philip Alonsagay, kay Neil Centineo. Nonoy Morning, Cajones. Maria Luz Macunat, Eb Smart Salcedo. Baste. Leiden ha? Si Basti Igarhen. Then, yes, good morning. Kay Leiden Navarrete. Marcy. Navarrete. Navarrete. Sorry, kay double T mong. Ito ka English na yun, Navarrete. Chares. Kay Marcy Rombines Junio, good morning. Kay Nonoy Silabay, good morning man. Sa Magtikol, dra ko no sa Calatrava na, di ba? I don't know. Or Toboso. Kay Fevy Alvarez, good morning. Kay Delang Reaction Boy, Jeril Gadudo. Kay Jonali Pineda, Stella Villar. Ay, si Stella. Mga ko siya may sunog. Wala ta. Nangano lang na siya ng... Motorcade. Yeah. Paano na? Sige. Okay na. Kay Inday Blaza, kay Jean, oy si Sir, kay Nonoy Tajones. Good morning. Thank you so much sa pagpamati. Kag sa KBP bala, National Chapter. Yes. Thank you gida. Salamat sa recognition sa mga effort, sa mga sa mga nahimuan sa mga katapo sa broadcast industry. Yes. No? Action Boy, congratulations sa tanan nagdarag. Kag sa imo man, news male presenter, news presenter, male category. Best male news presenter. Yes, congratulations. Kay Action Art, Anchorman of the Year. Kay program na Action Rex, na Action Balita Banat Bulig, nagdaog man. Action Brian, Reporter of the Year. Timbangan sa Katarungan, Yes. sa drama, Best Entertainment, sa This Is My Life. Tita Wilma. Si Nani Kirao. Administrative, special award siya. Yes. Sino pa? Congratulations. Congratulations sa sa mga, tanan. ano pa gid sa mga nominee, kay Action Henry Espulgar. Mga Congratulations. Finalist. Na. Action Alvin, finalist man. Action Eric. Action Eric, finalist man. Bongga. Sige. So, Congratulations. salamat sa KBP, Negros Occidental Chapter. Standby na kita mga aksyon sa Action Hotline with Action Art Hupon, Anchorman of the Year. Ang inyo dirigan news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.